Mangamuyo kita. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Dili ka maghipos, O Dios nga labing gamhanan kag labing dalayawon. Kay ang mga kurap nagakawat sang amon buas damlag kag nagasugid sang mga kabutigan. Ang amon balhas kag dugo ginbalusan nila sa mga proyekto nga substandard kag indi mapuslan. Ang ila substandard kag ghost flood control projects nagahimo sa amon mga asawa nga balo, kag sang amon nga mga anak nga mga ilo. Ang amon kabataan gusto nila nga magpabilin nga mga mango, kay ang budget sang edukasyon masyado kanubo. Agod ang mga pumuluyo sa ila pagdako, ila matando-tando. Nagapatuyang sila, samtang kami nagapakilimos kag nagaagwanta. Gina-2,000 ang isa lang nila ka kalan-an, samtang kami ginapakontento sa Noche Buena nga 500 lang. Apang ikaw, O Dios, ang amon Ginoo, buligi kami, luwasa kami sa kaayo sang imo malig-on nga paghigugma. Tabangi kami, O Ginoo nga amon Dios, batok sa mga kurap kag sa pagdumalahan nga garot. Ipahibalo sa ila nga ang ila mga inadlaw ginaisip na lang, kay ang imo kamot magatapos sang ila kalainan. Kabay nga ang mga kurap mapanaptan sang kahuy-anan, kabay nga magasuklob sila sang kunop sang kahuloy-an. Sa amon baba, magapasalamat kami sing lubos sa imo, Ginoo. Dayawon namon ikaw sa tingog, sa tunga sang amon pagtilipon. Kay nagatindog ikaw sa tuo namon nga mga ginapigos, sa pagluwas sa amon sa mga kurap nga nagapamatpat sang kamatayon sa amon. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Maayong hapon sa tanan.